Manila Broadcasting Action Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time check is brought to you. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Fred Salanga karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 28 na bulan sang Oktubre tuig 2020. 58 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman, 65 diyas na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, katapusan nga orientation sa mga contact tracer sa syudad sa Bacolod, pati gayunon subong nga adlaw. Contact tracers nga nag-apply sa DILG Bacolod nag-umpisa na. Hepe, sang Station 2 nagatag abiso sa mga sumalakay sang PUG nga magalong sa mga kawatan nga nagasakay man sa mga salakyan. Isa ka liburer patay matapos lutangon sa banwa sang Binalbagan. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Hindi mabaton kuno ni Presidente Rodrigo Duterte ang madugay nga pagulat sa mga Pinoy sang ayuda gikan sa gobyerno. Sa public address ni Duterte, iyagin pahayag nga wala dapat ginapalawig ang pag-aprobar sang mga proposal sang pundo nga kinanglanon para bulig nga igahatag sa mga Pinoy. Dugang sang presidente, nagakadugayan ang paghatag sang ayuda bangod sa pag-review sang mga proposal nga nagalawig sang pila ka adlaw. Nagpaandam si Duterte sa mga lokal nga panguluhan nga sa tion nga may reklamo kag maglabot sa iya, ini ang magadiretso sa ombudsman. Suno sa presidente, tub-tub lamang 2 ka adlaw ang pag-review sang proposal para sa mga ayuda nga kinahanglan ipanagdag. Amo ining nagakatabo, atrasado perme. Ugaling, hindi man naton mabasol ini nagapanagtag sang bulig. Kay kinahanglan reviewhon mo gid. Kinahanglan isipon mo gid. Kinahanglan isa-isahon mo gid. Kay kabudlay kwarta ini mo. Ang kwarta mainit. Kinahanglan nga siparon mo ini. Kag kinahanglan isa-isahon mo ini. Ang ipanagtag mo kay kon makulangan. Sigurado manabat ka, ikaw ang basulon sang pumuluyo. Hindi lahog-lahog mo. Kung ang kwarta ang ginapanagtag, mainit kada ng kwarta, lantawan nagligad to. Ang panagtag sang Special Amelioration Fund, kundi dihamak ang napasakaan kaso. Ang buot silingon, kinahanglan ni ang maid-id nga pag-isip, pagtuon, kag iban pa. Hindi mo ini madali-dali. Tikon kulang karon ang personnel sang DSWD.
o kundi SSD, mabudlay man. Abi nyo, hindi lahog-lahog nga mag-isip sang kwarta, kinanglan ipasiguro mo gid nga husto. Kwintahon mo liwat, kag kwintahon pagid. Pagkatapos kuwaon ang resulta ya, kunusto ang nabaton mga kantidad nga ipanagdag sa mga benepisyaryo. Ay, hindi lahog-lahog ay. Kinanglan mo niyang maid-id nga pagtuon o galing kung imo ini tutukan husto. Kasulod abi sa duha ka adlaw tutukan mo husto wala tulugay, posible siguro ang ginaayo kag ginamando sang presidente nga maabot ang bulig sa malabing madali nga panahon. Sa nasiling ko na, hindi lahog-lahog nga magtugyan ka sa bulig sa pumuluyo. Labi na gid kung kwarta ang ginauyatan. Ang kwarta masyado kainit. May nagakatintar. So nga aton niya panugyan sa aton mga opisyal sang gobyerno, kinahanglan nga ikaw ang magamando sa kwarta kag hindi ka pagmanduan sang kwarta. Kay kung mangibabaw ng kwarta, sa imo disgrasya gid. Gasigang mata mo, milyon ang ginauyatan mo, hindi lahog-lahog ini. Kag ang ginatawag naton nga baw pagtilaw kag sunlog kung kaysa. Labi na gid kung may mga kinahanglanon ka, may mga emergency ka, nga may ginakaptan ka nga kwarta, base kon madisgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 na morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Bago gilang bumukbo naman ang mabunok nga ulan. Samtang si Quinta amat-amat nagapaalam sa pungsod Pilipinas, isa naman ka-active low pressure area ang nagapasulod ara sa subong sa guasang Philippine Area of Responsibility. May ara kabaskugon nga hangin na hindi giman mabaskog pero alandaman. Kaya ang pagtupa sa ulan wala untat, tigon kahumok ang duta, sige nga pagtupa sa ulan amo na ang ginatunaan sang landslide. Sige nga pagtupa sa ulan amo ina ang ginatunaan sang baha. Amo ina nga wala untat na padayon ang pagsulod sang mga bagyo dire sa pungsod Pilipinas. Tubtob matapos ang ginatalana tag sa katuig 20 sobra nga bagyo ang nagasulod sa area sang pungsod Pilipinas. Kinaugali ini, hindi naton ini mapunggan, gaabot ini siya tag sa katuig, kinanglan lang ang paghalong, pag-andam, sumuman, preparasyon. Ang aton patrol, nagalabugay na sa bilog nga Bacolod. Diin ayan subong, nagapadulong ang patrol, idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Subong man ang mga merkado, kamusta ang presyo sa nagapanguna nga balaklon, kamusta mga dalanon sa Bacolod, sining karon maulanon nga panahon. Aber, upod kita sa patrol, ginaman subong ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Maulanon nga kaagahon Action Fred, hinali na lang nagbukbo ang mabaskog nga ulan. Although kagina mga alas 3 ang pasado kagina, nag-ulan mga more or less mga around 5 minutes. Pero mga sini pag-umpisa pagin lamang mga alas 3:55 nag-ulan na naman, mabulok nga ulan. Pero pag panaog naton there is area sa Burgos, agod libalon tabla ang lakat kag base may mga baligya ng mga bulak sa piyak sini nga subong adlaw katapusan bala nga pag katapusan nga adlaw sa pagbisita asang mga kauturan ta sa tagsa ka mga sementeryo, no? Hindi lang diri kundi sa Bugos man nga probinsya sang Negros Occidental, Bugos ka Pilipinas ni Action, no, friend, kay subong kaagahon
na ginatry nato no base may mga baligya na nga mga bulak diri sa area sang Burgos Public Market. Subong medyo binabahin naman nga ulan. So on and off ang ulan may Tulo-talite. Oo. Tulo-talite po sige-sige. Tulo-talite pero sige-sige action. Pero kay inaya, perting buo-buo ya. Oo. Kibot galing ko to. Siling ko ba? Nami tani higop sang kape. Galing kay ti maobligar talitin tindog. Basi bala may ara na yung may mga lugar nga ginabaha sa syudad. Although sa muling plastada action na friend. Madasig naman na ginsuyo pa. Sang mga kanal ang tubig mapaskog nga ulan abi. Pero I think mga kuan lang ni siya action na friend, hindi mga around 10 minutes lang ni nga ulan pero binabahi nga ulan so tulo-talite na gid lamang subong nga kagahon. Kahapon, naglabay ko sa Burgos, puwerte ng bulak ha. Gaidas ng mga bulak sa likod sa base center, puwerte naman. Sa mga sementeryo, may nagabaligya naman bulak kag mga kandila. Saksyon na Fred, actually kahapon nga adlaw kunti pag sang hapon gin-try nato no makasulod man sa pila ka mga patio ang isa diri nga ginadagsa kasami ang mga public cemetery ang presyo actually kahapon lakas ang presyo sang bulak kahapon may ara 50 may ara tag 100. Depende lang galing sa arrangement. May ara nga gusto mo pigaw-pigaw klaseng arrangement, makabakal kaya 50, gamay pa ni siya. Pero kung medyo mayad nga klase sang mga kuan sang bulak, dito kita iya sa 100 pesos. Amo ni ang mga gina-display kahapon sa kilid sang Burgos Public Market. Kung magsulod ikaw, amo man sa gihapon no ang presyohan ay pero ang kandila action friend between 5 pesos to 10 pesos ang pinakadako nila nga presyo o medyo mataas sabi nga presyo is 20 pesos pero amo to kahapon so lauman ta karon nga adlaw ang paglagsana sang sang paglagsana sa pagbisita sang pila naton nga mga kauturan sa pagsindi sang kandila sa tagsa nila mga sa lulubngan mismo sang gatag sa nila ka mga mahal sa kabuhi. Subong di action of Fred ang sa area sang Burgos Public Market ang nag-aamat-amat naman bukas sa sining kaagahon. May ara na nag-deliver na sa baboy, may ga-deliver naman sa mga isda kag ang mga utanon amat naman sa pag-plaster action of Fred. Sa kilid mismo sang Burgos Public Market may ara pipila ka bulak pero isa lang ka disenyo ni siya action na Fred no ang klase ang bulak ni pero at least niya ginabasa pa man no kahit paano para preska tulukon preska lantawon action na Fred ano ni nga klase excuse me tagpila ni siya madam ang bulak tag 100 tag 100 ni siya action na Fred. Ano ni nga klase nga ano sir nga klase nga konsero? Nga bulak ni? Bulak ang ano ni lampuyang. Lampuyang. Ang lampuyang action na Fred lampuyang pero halos tanan lampuyang ni no? Lampuyang ni tanan. Hindi ang inarang ang bulak lang. Simple lang sa daan. Para may decoration sa na di pa ilang taon ba? Oo na. Actional bin din halin ha? Dini halin sir. Darang sa pulo. Sa pulo. Sa pulo lang ni. Diri lang ni sa attraction na Fred sa pulo Villamonte Dampi. Ha? Nabla kamdo. Oo, puro case na Dampi. So may barangay Villamonte lang action na Fred So sila lang nag-disenyo amo lang ni nga nakitanta. Isa gid ka klase amo lang ni sa action Fred pero ginbutang na ni siya sa plastic lampuyang no ginbutangan sang dahon niya man aksyon na Fred pero ginbutang na sa basket nga gamay tag 100 pesos aksyon na Fred ati basi gusto mo pilit basi gusto mo mamahaw ti ang kalabanan aksyon na Fred namili siya subong kay may ara puto may ara man subong aksyon na Fred nga butong subong aga kalabanan ni aksyon na Fred gina-offer lang ni sa mga kauturan nato nga nagalabay kag matapos nga magpanindahan
So amo ni siya ang pwede na bakal inaiya mabakal na sa kilid sang Burgos public market. Subong man nga kaagahon kay kumo nagaamat-amat naman sa pag-display ang pila naton nga mga kauturan diri sa area sang Burgos public market naka-plastar na ho. Ang iban may ara nga lukos, may ara man nga pasayan, kag may ara man nga bangros. Boss, pila subong ning lukos ta sir? 20? Ha? 220. 220 action na Fred regular nga lukos nga magagmay ni siya ugalin. Pero the best diriya kay putian nga klase sang pasayan mo. Namit ni siya dagko. Tagpila ni siya sir? 350. Ha? 350. 350 available man ang kanyo. Tilapia ni siya sir no? O pila ni siya subong? 160. 160. Ina action of Fred ang available sir. Thank you gid no. Available ni siya. Jutay supplies ng isda, subong nga malain chimpo. Oo, jutay ang supply sang isda. Mo palang nakita anta so far ang tilapia magambal kita tilapia kalabanan sa punong ni siya nga supply sang isda. May ara man action na Fred nga kwan, may ara man niya nga lukos ti panagat ni siya nga klase kay that's why nga 230. Kadto kita sa iba naman action Fred. May ara man diri ang available ta isda ni namin isang isda ano no dubla-dubla tagpila subong dubla-dubla ta 200 ang dubla-dubla pero ang available pagit bangros bangros tagpila ni siya 150 pulong ni o panagat Dagat mo na. panagat gagmay lang ni siya galing aksyon na friend ati available subong ang kuha ni siya marot. Marot. Tagpila siya. 160 to 150. 160 action na Fred. No? Ang marot pero gagmaya pwede ka 160. Si Nini. Buhay ka pa dagko? Wala. Wala. Kailangan simpo. Action Fred. Sakto kitong hambal mo. Buhay kaya pang panalag ko kay lain ang tiyempo action na Fred. No? Hindi ka panagat eh. Hindi ka panagat, hindi man ka pamunit, delikado eh. Hindi ka gidya ka delikado gid kay especially on and off ang lakat sa ang panahon sa may kaulan, mauntat ang ulan, mabutwa ang init pares to kahapon bala. Nga butwa gito ang init baw. Pagabot sa gabi, medyo nagdulom-dulom, kaagahon, nagbubo ang ulan. So parang siya na friend, no? Amuli ang pinaka mga presyo sa karon diri sa isdaan palang mangga kita sa sining kagahon. So ang sa aton sining mga kauturan extra gid sa nga paghalong sa pagdala sa mga salakyan sining kaagahon kay basa ang dalanon te magampal kita basa ang dalanon lauban gid ni siya action of Fred nga mangin madalog no ang dalanon sa syudad sang Bacolod. That is why nga extra gid nga paghalong no ay baing aga lang action na Fred kay Kapitan Mijares no sa barangay Banago nagtag siya aga pamati na sa action Radio Bacolod. So ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Basang-basa na ang Burgos Libertad Central Market kag mga pala-pala. Padayon nagabukas ang negosyo. Padayon man ang pila naton ka mga kauturan aga pa nagapulo pangumpra na. Ga saka-saka giman eh. Ang presyo sa mga isda balaklon sa merkado sa tion sang malain nga panahon nga may bulubagyo. Di kabudlay man nga magpasimpalad sa kadagatan
nga masyado kamadlos sa ngangin, may mga pugada pa. So, pagbutlak sa adlaw, pagmayad sa panahon, mauli-ulian ang presyo sa mga merkado. O galing, samtang nagabaskog si Kinta, nga amat-amat naga-iskirda sa pungsod Pilipinas, may ara naman nga nagakuting-kuting nga low pressure area nga amat-amat nagasulod naman sa pungsod Pilipinas. Kag ini siya magadulot naman sang pag-ulan subong man. Delikado naman sa aton mga kauturan nga nagapuyo sa igad sang baybayon sa kasubaan kag iban pa. So, halong kita kay antes magtakop ang bulan sa Disyembre, suno sa pag-asa mga 5 pakabagyo ang aton paabuton. Ti mayno sabihan duani nga magsulod kaluyan sa mahal nga Dios base kung 3 na lang. Ang aton lang nga ginagam-agam nga base bla kung sumulod ang bagyo nga purti kabaskog kaluoy sa mahal nga Dios kabay pa. Hindi lang. Ginalapaw-lapawan lang kita sa mga malain nga panahon. Pero ining masulod nga bago daw maagi siya, makabulubatyag ang Western Visayas suno sa report sang pag-asa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Oy, sa aton mga kauturan sa panahon karon sa pandemic, ang krisis sa daan pangkalibutanon pa, pasyado kabudlay sa pangabuhi. Kon ang magagmay kadalag ko nga plantador nagaaguntuman, bangod nubo kayong patubas. Isa sa makabulig sa inyo amo ang Pintisiti na una nga hutong sang aton sinipag pulupanamyaw sa aton mga tagpalamati kay Julito Urbanos Caburnay, kay Lorito Armas Bidaha, bao si Andrew Juanites Areho. Andrew, good morning. Kay Antoinette Piliado, kay Vanessa Mayo, kay Lito Secundis, kay Didene Juna, kag Ann Bida. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ariho, 12,000 kakapulisano ang i-deploy sang PNP sa mga sementeryo sa bugos nga Pilipinas sa pagdumdum sang Todos Los Santos. Ginpahayag ni Joint Task Force COVID Shield Police Chief Lieutenant General Guillermo Elizar nga ang police officer buligan ini sa mga 17,000 ka mga force multiplier para magatag seguridad sa publiko. Sa nahibalan, subong ng adlaw katapusan, kay buwas pasirad-an na ang tanan nga Patio Memorial Park ka Oktubre 29, Tobtob, Nobyembre 4. Nagapakigangot na sila sa tanan nga commander kag tanan nga local government unit nga paabot nga magabisita na ang pumuluyo sila minatay samtang wala pa magsira ang sementeryo. Rason nga karon ginapabantayan na ang tanan-tanan nga mga sementeryo, pribado man o kon pampubliko. Magadagsa guro ang mga magaduaw sila pinalangga nga mga nagtalaliwan karon nga adlaw. Nagliligad pa nga mga sinimana. Amon sa nagligad nga simana, nakaduaw na kami, ti matulutawhay pa. Galing kay manti kalabanan sa aton mga kauturan kundi intong last minute bla didto ged kag hala magginotok ti bantayan ina kay base kon hindi kita magtuman sang social distancing. Kabalo naman kamo kung magkinitanay ang magpamilya, mag-abyan sa sementeryo, hindi malikawan ang huding. So, gwardyado ang mga sementeryo. Kamu man, bisita na kamo. Halad na kamo bulak, kay buwas, sirado na ang sementeryo. Ginasulit, subong na ang katapusan nga ginatugutan nga magbisita sa inyo na matyan. Buwas, sirado na ang tanan nga sementeryo, posible nationwide. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Mabalik ako. Standby ka mo. Unahon ko lang ini ang paid
program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo.
sang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig nga nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalagnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang
ng Arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita dan ta ideya nga makasilpon mo ko. Standard time, las 4:43 na. Sa gihapon, padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Aber, anano pa ang pila ka mga balita ka mga isyo nga talakayon para karon nga adlaw. Good morning da kay Rodjen Aloro, kay Erne Odascolidas, kay Erwin Rigala, kay Ronila Sulinap, kay Yolanda Alcayaga Galyegar. Mayo lang nga pag-monitor karon nga kaagahon. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning da, kay Biti Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO gabugtaw na ni, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo, si Roy Marino da, good morning, kamusta? Si Raul Alibuga, abierto ka na? Kay Pare Erning Hurilla, kay Pare Istoy Queredo, good morning! May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46, mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa security forces, abot silingon sa mga miyembro sang Philippine National Police kag sumuman sa aton armadang kusog sang Pilipinas, hipos. Siraduha ang bibig kon wala ebidensya. Batok sa mga grupo nga ginaangot sa komunistang rebelde. Pero padayuno lang ang surveillance nga mga aktibidades nga hindi na
magagad pa palayag katulad sining natabo subong nga nangin kontrobersyal si Lieutenant General Antonio Parlade pagkatapos ang statement nga ginarangkada ang pila ka mga celebrity, gin-criticize kag gin-red tagging puwerte. Amo ini ko nga nag-alburuto man ang artista nga si Lisa Soberano, Angel Locsin, Miss Universe si Catriona Gray nga suno sa report daw hindi mayo iangot sila sa komunista kon bala ini sila nagadampig sa kababainhan. Ang ilam lang punto siguro nga kinanglan mga babae nga ginaharas, ginamalisyahan kag iban pa, dapat gid nga magtindog ang kababainhan batok sining pangharas sa ila. Tigin kabig ini nga baw kalyado pa sang komunista, dumako ang isyo, naglabot sa Malacanang, siling sa presidente, hoy, kon wala malang kamo ebidensya, hipos, untating mga red tagging na, trabaho kamo sa gusto, kung may ebidensya, fight, pero kung wala, ipse, kiputa ang sungad ninyo. Amo ini ang ginpalabot nga mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte kay Tiglikom Urinsana. Hindi kamo mag-resort sa red tagging kung wala kamo sang nagakaigo nga ebidensya. Tituod man, kung ang nagasimpatiya ka, ihemplo, sa itong panahon ni Marcos, kontra ka lang ya, sang marsyalo, automatic komunista ka. Ang tawang nagkalatabo to, kanay Cory Aquino to nga nagapamatok sa administrasyon kag sobrana, nga kalakasan sang marsyalo, gintawag komunista. Ang tanan-tanan sa una, basta kumuntra ka lang sa gobyerno, komunista ka dayon. Hindi maayo na. Kaya ang komunista, partido man ini siya, kag indeklarar ini, diri sa Pilipinas nga legal. Hindi lang legal ya kon galibot ka sa syudad sa Bacolod, gabit-bit ka Armalite, hindi niya mo. Gasakay ka sa tagkidigira, abit inaya sigurado pusasan ka. Pero kung nagasimpatiya ka lang, ini mga lip test nga bala, hindi ni sila malain, luyag nila change, luyag nila pagkambyo, kundi ka kumporme sa pipila ka administrasyon ng ila pulisa, amo na nga gaarangkada ka, hindi ka kumporme mo. May inustisya, may double standard sa panggobyerno. Hindi amo nga pagpalakat, tinatural mareklamo ka aron hipsanta lang na. Kung magreklamo ka na, pareho sininatabo sa mga kababainhan, kung ginapanglugos na, kag tanan-tanan, daw ginapasipadan ng babae, ti matindo ginaya ang grupo sa babae para sa ila kausa. So, hindi matawag-tawag mo yung komunista nga gasimpatiya lang iniya, mga artista, sa pila ka mga pagpanghara sa mga kababainan, daw hindi man mo, no? Kung hatag ka sang opinyon mo, sa ginahimo, hindi amo, komunista ka na, daw hindi amo, bla. Tiyan mo ini ang nagkakatabo, uminit ag isyo. Tub-tub umintra na ang presidente, kag nagsiling, hoy, ba mo, kiputa. Kung wala ka ebidensya, hiposta na. Pero kung may ebidensya nga man, trabaho na yasang PNP kag militar, wala ta na ginapunggan kay mati. Obra nila ina, pero kung magagag, mo pa si bangod ya. Diyot dako lang kung magsimpatiya ang isa ka grupo, magsimpatiya ang isa ka individual, tawgon mo na nga komunista. Di daw hindi amo. No? Ambot silingon la tun-i anay, panilagi. Wala man niya limit ya. Si Lorenzana, wala man limit ang presidente, pero silang sa presidente, kung wala ka ebidensya, agad kayo mo na yung awakal man. Tipon ka ebidensya, kag kon may ebidensya hala, arang ka ha. Nadaan nga ginpasad ng anti-terror bill. Di sila isang anti-terror bill kon ang tao ginasuspitsuhan mo nga rebelde. Kon ang tao ginasuspitsuhan mo nga daw ginaguba yung gobyerno.
kinahanglan i-submit mong reklamo mo sa Court of Appeals. Amo na ara da sa anti-terror bill. Hindi ka kadali-dali dakop kung hindi mo sa pag-ipaagi sa korte. Kag kung magsiling ang korte, aprobado o pusasi. Kaysa anti-terror bill, pwede ka pusasan bisan wala sang manyaminto di aresto. Pwede ka isulod sa bilibid sa sulod sang 20 ka adlaw. Wala na ya warrant of arrest kon kumpirmado. Pero magi sa korte, kay kung hindi mo pag-ipaagi sa korte, illegal ina. Amo ina dira kung nga madamo ang petisyon gaulan lang sa Korte Suprema batok sa anti-terror bill. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Padayon kita sa pagdulong bado, mayad nga balita ha. Kabay pa, duha na lang kuno ang COVID-19 sa Bacolod. Tigayo na kita. Kung mahimo, ipaidalom na kita sa Modified General Community Quarantine. Kay nadala ang Bacolod nga ipaidalom gihapon sa General Community Quarantine. Tigayo na kita. Nga medyo nagsarurot na, ibutang na kita no sa Modified. Pero si Vice Mayor Elcid Pamilyaran kahapon sa kasakang kilaya, sila nga sa mga barangay kapitan na miligid, sigad sa baybayon. Abi niya, ipulis da ang inyong trabaho. May mga report ka dangat na nga, daw wala na social distancing, daw wala na face mask, wala na sang face shield, daw ga sing along na, ga inopdanay na, ga linapitay na, ga inagsik ng laway. Puerte, niya gasarurot ang biktima sang COVID diri sa aton, hindi naton ina pagbabayan. Hindi na kita gusto nga ibalik pa kita sa mataas nga level sang kwarentina. Sos kabudlay ho. Kagpungga naman, wala naman biyahe. Pagkatapos, isira naman ang mga negosyo. Na uli-ulian na kita, bisan paano, na batak-batak jutay. So, hindi naton ina pag-osikan. Siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, aber bulo bantay ninyo, kay daw subong nagpinagusto na. Kadtobla ka mo sa mga baybayong Domingo, doon sa Bador, Benedicto, kag iban pa, gagutok ang tao. Di galing, hindi man mo mabasol na kahidlawgin mo. Daw maanong tao nga magwa man, ama ko pila kabulan nga binukot kay mo ya, kasulod sa puluyan mo. May ara pag isa nga ang edad ginalimit pa. May mga kalanaan pa daw hindi mabaton ang mga senior citizen. Nagtawabla. Amo na nga nagbakal ang tanom subong kay pananom na lang ala sa sulod sa puluyan, sti at home. Tihidlaw man. Amo na bla ko ang baka buya musturil ga ibwal man purti mo, no? Amak mo na bukot kay mo da. No pispis kay mo nga wala ka kahilwayan bla. Nga paglupad-lupad kapag lagaw-lagaw. So, hindi man natin pagpataman, no? Kung ginatugutan kita kag may ligwa kita, ekstra nga pagalong man. Hindi na kita luyag nga magbalik pa sa nagliligad nga mga binulan so may mga home quarantine pass ka, tanan-tanan na lang. Hindi pa tayo madudlas na? Sus, por Diyos, por Santo. Ako niya daw, natila ng ginhawa ko. Medyo kulukalma na kita. Diri kita ho, sa panahon sa pandemic, kung wala ka sinuptan, ti disgasyang dako gid, pabilag yun kundi kakagwa. Ti, ang mga mangunguma, amo man ginabatyag, kung maka-eksperyensya sa manubo nga patubas. Wala ka na sinuptan, nubo pa patubas mo, disgrasya kagid. Ari ay, pamati basi kon makabulig ini sa inyo, gamit kamo sang
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
Philippine Standard Time, las 5:04 na. Good morning lada kay Warlito Nisha, kay Yorb Queñol, kay Philip Laurente, kay Anabel Calderon Doremdes, kay Mayren Incia Pabiano, kay Erle Flor de Lisa, kay Princess Blanca Flor, kag Genevieve Pahilanga. Diri kita ho sa report naton sa probinsya. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginapangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pag-turnover sang fabricated fume hood nga may kompleto nga accessories para sa Negros Occidental Provincial Crime Laboratory. Sa turnover ceremony, yaraman ang presensya ni Police Colonel Enrique Ancheta, ang hepe sang Regional Crime Lab, kagapila sa mga matagas nga opisyal sang PNP. Ang turnover ginpatigayon sa bahin sang atubang mismo sang Kapitolyo Provincial sa presensya man ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Ang fume hood isa ini ka sahi sang local exhaust ventilation system nga ginagamit sa mga laboratorio kag nagahatag man sa nga proteksyon para sa mga police personnel nga assign sa crime laboratory. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idiha nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na dire kita. Mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, hipis ang Station 2, nagatagabiso sa mga commuter sang PUG, hoy magalong sa makawatan nga nagasakay man sa mga salakyan. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nag-abiso si Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2 sa mga commuters nga dapat maghalonggid sa pagsakay sa masalakyan di pasahero. Bangod hindi kung kaysa malikawan nga mismo ang kawatan, mismo pasahero man sang salakyan. Hindi luyak Action Fred, si Police Captain Leo Estopa nga ang natabo nga insidente sa tong Oktubre 25 sang gabi sa diin ang pasahero ang ginagawan sa cellphone mismo sa sulod sa salakyan matabo man sa iban pa nga mga biktima. Sunod kay Stop Action Fred, dapat hindi pagtagaan sang oportunidad ang mga kawatan kung pwede lang itago ang mga malahalong nga gadget kag hindi gid magamit sang cellphone sa sulod sang salakyan. Duga pa disto pa Action Fred, may paiwa ini nga mga insidente kon mismo ang mga pasahero sa salakyan nga nagasakay oras sa kagabihon mangin alerto man 24 oras. Yari Action Fred ang apelasyon sang hepe sa police station number 2 sa mga commuters nga nagasakay sa mga POJ. Na-remind nyo sila nato ng mga commuters nato, especially sa mga pasahero nga salakyan nga kung nasakay sila i-secure din nilang ilang mga belongings, especially cellphone, mga bags nila, generic at mga pagkabutang. Sa amuning simpo daan, hindi na malikawan. Ang ilang kooperasyon man sa nato ng mga pumuluyo, amo man ang pinapangayo ng generic para malikawan ang amo na
krimen actionary. Mangin sir, pinisir nga abiso sa parading in public nato sir, specialmente kung gabi sir? Yes, actionary, kamo ning ginapangabay namon sa mga pasero sa aton ng mga publiko nga salakyan nga halungan aton mga gamit, especially ang aton ng mga cellphone, bags, ang aton ng mga personal belongings bala. Kaya at least na malikawan naton ni nga hindi naton ma-attract ang mga violators da or mga would-be offenders dara sa aton nga makuha ang aton mga gamit kag halong gid permi actionary. Police Captain Leo Estopa, Hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning na da kay Rijan Tan Villalon, kay Cory Bidaha, baga monitor sa Kuwait, kay AJ Bilaho, kay Katibir, kay Erwin, kay Josimong Caltorilla, kay Inday Plaza. Good morning lang. O kapi-kapi na kabuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Time, las 5:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa
naglain-lain nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Happy birthday kay Dr. Mayo. Ginatamyaw siya ni Vanessa Mayo. Sumuman kay Alex Puentes, kay Babs Perlado, kay Jen Ignacio, kay Jocelyn Arecibita Ulak, kay Cecilia Olio, kay Carlo Florentino. Good morning. Ariho, maayong balita sa aton mga utod kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas. Hindi na pagpadugaya basi mangin malignan pa ina. Kaysa una ini mga tumor nga ni bukol sa baga, goiter kag iban pa ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera wala gid problema. Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 36-11. Una nga bula, resulta 36 kag 11. Second draw, kadua nga bula, 7-14. Ikadua nga bula, resulta 7 kag 14. Third draw, ikatatlo nga bula, 30 o kung 20, 14. Ikatatlo nga bula, 20 kag 14. Ari pagit. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita, jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 52, 55, 56, 20, 57, 45. Kombinasyon 658, 52, 55, 56, 20, 57, kag 45. Sa ilo kita, 649,
Dako-dako ng jackpot niya, 142 milyones, 174,842. Kombinasyon in any order, 32, 19, 21, 9, 2, 13. Kombinasyon 649, 32, 19, 21, 9, 2, kag 13. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo na blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo bakal silpon ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong aduan ma'am na kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play line na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Morning lada kay Dodge Dalida kag Helen Montaño. Diri kita mga balita naton sa City Hall, contact tracers ka nag-apply sa DILG Bacolod nag-umpisa na. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayo Action Fred, subong adlaw pati gayunon ang katapusan nga orientation sa mga contact tracers nga nag-apply sa DILG diri sa mga syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Joy Maridet Madayag nga 342 tanan Action Fred ka mga contact tracers ang nakuha sa talatapan para nga mag-augment sa existing nga contact tracing team sa LGU sa Bacolod City. Ginpahayag ni Madayag nga sa 342 may rapas sang kapin shin ka mga contact tracers ang igapay dalom sa orientation subong adlaw sa may labi sa Bacolod Government Center. Sulo kay Madayag dira ginapahanumdum sa mga contact tracer ang impormasyon angot sa COVID-19 ang ilang mga responsibilidad kag ang ila sinitag sa tagsa ka mga assignment action Fred kundiin sila nga barangay ang iga-deploy kag magatutok sa isa ka lugar. Sakitan sila ang ilang assignment sa ilang cluster na sa field na sila. Yung lating leader, ano nga barangay sila nga coverage. Kasi nga matapos sila orient, di kalawin na field na sila. So ang kahapon, ito namin nga din orient sa bunto na report ito sila sa NGC. Nabatian si DILG Bacolod Director Joy Maridet Madayag. Pabakuro nato ng ato ni kaayong lawas pagi sa pag-inom sa ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:38. This time check is brought to you by La Kagamala, kagay Jocelyn Kalamaan. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo bakal cellphone kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong aduan ma'am na kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43 na morning lada kay Michelle Sayo kag Jomar Ayagan. Diri kita ho. Isa ka laborer patay matapos lutangon sa banwasang Binalbagan. Detalye siniupod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga ag-aksyon na friend, bangod sa sobragali ka tunto and iskandaloso, damo kontra, amo ning pinaka-investigasyon karon nga nagwa dira sa Binalbagan PNP sa pagluthang kag napatay gid ining nasambit nga biktima aksyon na Fred nga si Blas Urbano, 47 anyos, nga nagapuyo dira sa barangay Biao, Banwasang Binalbagan, partikularmente sa sitio Apitong. Sunok pa diri kay Police Major Fernando Somblingo Jr., hepe sang Binalbagan PNP, ang nasambit nga biktima aksyon na Fred damo kontra, damo akig sa iya. That's why sa nagligad nga adlaw samtang ini nagapanglakaton padulong sa puloy-an sa iya pakaisa, may naglambat sa iya nga 3 ka tawo kay isa sa 3 amo nagtiro sa aksyon Fred. May igo ini siya sa ulo kag likod, naka-recover sang 2 ka basiyo sang kalibre 45 ang mga kapolisan. Ang pamilya Action Fred sining nasambit ka biktima hindi na magpasaka pa kaso bisan makilalaan pa nga ang mga suspitsado kay suno sila mismo daw akigman sa nasambit yang biktima Action Fred. Ining
nga tao is sini ay pagkasutil bala sir damo ini siya mga kontra wherein ginabaliwala na ini gani sa pamilya kay kadamo sa mga ginapang obra nga mga katuntungan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45 na. Mga blatter entre pagkatapos ni. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga... Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na. Morning lada kay Alex Muntisa. Ariho Evergreen Herbal Capsule gamitan ninyo.
Action Radio Philippine Standard Time las 5:50 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, napulugid lamang ang mga nagkaladakpan sa curfew kagabi. Din ng police station number 7 na may pinakadamo nga 5 ang mga nagkaladakpan. Kinsundan man sa police station number 2 nga may 3, while may ara man sa station number 6 isa. Action Fred, samtang isa man sa police station number 1. Sa dukang paginaton nga balita sa police station number 6, nagapangatubang karon sang kaso violation sang PD 1602 kung illegal nga sugal. Iling 3 ka mga persona matapos akto nagahampang sang tong 8 sa barangay 40 diri siyudad sa Bacolod. Amo sanday Delia Josana 65 anyos kagagaw Guardioso Diaz 39 anyos nagapuyo sa barangay 19 diri sa siyudad sa Bacolod. Samtang takpan man upod sini nga si Rodante Lizaca 38 anyos ang Purok Somildos barangay Bata diri sa siyudad sa Bacolod. Nausunod diri kay Police Major Ramil Sarona ang hepe sa police station number 6 samtang kapatigayon sang Saturation Drive. Ang iya sini nga mga kapulisan aktuhan nining 3 ka mga persona pagi diri kay Police Staff Sergeant Montelibano nga ining 3 nagahampang sang tong 8 na Action Alvin. Yes, sir. Mamangkot lang ako pila na ka mga report naton sa pulis. Daw ko kabati nga may mga nagapataya na high alay, dilidubol. Daw ko kabati pero may napanilagan ka nga may nagasigi pataya. Sa pagpanilag naton may ara Action Fred, no? May mga bangka pa? May ara pa Action Fred. O galing kay hindi matimingan, hindi matsimpuhan sang mga kapulisan. Although may ara man diri sa pila ka barangay nga nagambal anong tip da subong. Kung anong klase nga tip man? Gusto mo 5 pisos? Hindi, tipping pala sa hayalay. Pero Namangkot ako Action Alvin nga aman. Kundi may mga resulta na kita sang small town lottery. May resulta na kita sang luto. Kaysa una ang mga illegal nga panahor, dira sila gakuha sa ila resulta. Amo nang namangkot ako kung may nagapataya na subong sang illegal, dili double man kag ano man mga high alay kag iban pa. Action Fred, no? Actually, diri sa aton, legal man kung magambal kita STL, pero diri sa siyudad sa Bacolod, wala kita sang iliya. Kung bala ini legal o kung illegal, may ara iban ga pataya STL. May ara iban ga pataya man sang iban nga panahor Action Fred, no? Ang mali Action Fred, no? Ang pila ka mga sitwasyon, report sang patrol with Action Ali Kiraw. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:53. Inapamangkot lang na kay may pipila kita ka mga abyan nga pamangkot man niya daw puerting pataya sa mga merkado kuno may galibot nga mga koridor. So pamangkot kita small town lottery na siya. Kaya kung small town lottery illegal, no? Kinalawag magali naton ang resulta dire. Ang luto abi. Tigalibog ng ulo ko nga may ara ya bangka kuno nga nagapataya nga daw dilidubol ang style. Ingot ito, hindi na guro pwede kay illegal na. Pero lantaon ta, ulaton tang report sa ngaton mga kapulisan. Kung bala, sige na, padayon na ang illegal nga pagpataya dire sa siyudad sa Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugaw na hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Philippine Standard Time on minuto na bilin mapangot kita sa tak na alas 6. Good morning lada kay Maria P. Marabilia, kay Roger Jimenez kag Inday Blaza. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga mga dulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!